Mga business establishment sa Iloilo City ginaengganyo nga magkuha sang Safety Seal certification. Ginaengganyo sang lokal nga panguluhan sang syudad ang mga business establishments nga magkuha sang Safety Seal certification agod mapasiguro sa publiko nga ila ginasunod ang minimum public health standards base sa pagsulundan sang gobyerno. Sa record sang Business Permit and Licensing Office, kapin 120 na ka mga business establishment ang nag-apply kag kalabanan diri ang nakakuha na sang Safety Seal certification. Sa subong ni haranta more than 120 kag ongoing pa ka mga na-inspection na nga mga business establishments, no, kag majorities na na-issue na naton kag may ara man nga nagaka-deferred, no, meaning to say may deficiency upon inspection nga nakitaan ang team nga dapat nila i-comply or correct, no. So re-inspect mo lang na naton once nga ma-comply na nila, that's the time nga issue naton sa permit. Ginbahin man ni BPLO Head Norman Tabud ang proseso sa pagkuha sang Safety Seal. Una nga obrahon nila amo nga mag-email sa aton nga email address nga mo ang bplo.safetyseal2021@gmail.com. So dira sila nga email request for certification, padalaan nato na sila dayon sang checklist, no. Ang checklist mayara na dira nga 16 criteria kung sa diin i-comply nila sa ila business establishments, no. Kapareho sang check sang may thermal scanners la dapat may contact tracing app, dapat may ara silang barriers, no, may ara nga mga isolation room. Ginatag man sini nga libre ang pagkuha sang Safety Seal certification kag sara nga maka-apply online sa bplo.safetyseal2021@gmail.com. Iniagod malikawan ang face-to-face contact kag paglaptas sang virus. Yes, libre ina siya, no, wala ina sang balayran, no. Kag isa gali sa mga criteria sina nga dapat may business permit gid ang establishment. Para kay Tabud, importante nga may safety seal ang isa ka establishmento agud mapasiguro sa publiko nga sila ang nakapasar sa minimum health standards kag hilway sa pamahog sang virus. Gani ginaengganyo sini ang mga business owners o kon business establishments nga magpa-certify sang safety seal sa BPLO. In behalf sang aton pinalangga nga Mayor Jerry Treñas, ginapanawagan nato ng aton nga mga business establishments, especially those nga naga-cater sa mga client lang nga nagasulod gid sa ila establishments, no, nga mag-apply for safety seal, no. Sa rason nga by doing so ma-ensure naton ang public nga ang aton nga establishment safe, no, kay tungod compliance sa safety protocol sa aton nga government, no. Gina-encourage gid naton para nga ang aton nga negosyo sa syudad, ang aton nga business activity mangintayo yun tungod kay in place ang aton mga safety protocols. Samtang, nagapaday naman ang vaccination program sang syudad, ilabi pa subong nga amat-amat na nga nagabukas ang mga business establishments. Sa listahan sang Iloilo City Government sang Setyembre 9, 54.93% o kon 288,395 na ang nakabaton sang first dose, kag 31.79% o kon 166,889 na ang fully vaccinated. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga kabataan nga nagaedad 3-5 ka tuig ang nakabaton sang libre nga pagkaon pinaagi sa supplementary feeding program. Isa sa mga pagpanghangkat nga ginapangatubang subong sang pila ka mga kabataan amo ang malnutrisyon. Bangod sang pandemya, pila ka mga ginikanan ang nadulaan sang palangitan-an kag haluson makabakal sang pagkaon para sa ilang mga kabataan. Gani bisan sa tunga sang problema dala sang COVID-19, padayon ang supplemental feeding program sang Department of Social Welfare and Development Office. Sa Iloilo City, 10,081 ka mga kabataan sa syudad sang Iloilo nga nagaedad 3-5 ka tuig ang nakabenepisyo sa sininga programa subong nga 2021. 120 ka adlaw nga suportado ang ila pagkaon. Mga masustansya, pareho sang prutas kag utan ang ginaluto kada adlaw agud ipakaon sa ila. Ang atong supplementary feeding, no, matag lang ko gamay nga background. It was started 2010 up to now. And then ang rason sini nga naga-feeding ang mga workers sa aton sa mga kabataan
It's because para makabulit siya sa mga hindi makakaon sa sakto sa ilabalay, especially sa mga malnourished nga bata. Hindi man madula ang malnourished pero mahagan-hagan lang naton. At the same time, makabulit man ini sa mga ginikanan nga hindi sila makapakal sa insakto nga pagkaon. Magluwas sa pagkaon, may 2,167 man nga nabuligan sa milk feeding program. Target nga mabuligan sang sini nga programa ang mga nagapuyo sa malayo nga mga lugar kag lubos nga nagakinahanglan. Ginkalipay naman sang CSWDO sa suporta nga ginahatag sang lokal nga panguluhan agud ini ang matigayon. Happy man ko no nga bisan paano na implement namon sa pinaagi sa public sang aton mga city workers no. At the same time, mga ito ng mga city councils, no, kasi sila ni anaga obra sang aton nga, nga mga resolution. Isa sila sa mga signatory sa aton nga mga MOU, kaga at the same time, si Mayor. Ginaengganyo man sang CSWDO ang mga ginikanan nga may ginapaeskwela sa daycare nga magpa-enroll gid agod makabinipisyo sa sini nga programa. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Southwest monsoon o hangin habagat ang nagadala sang pag-ulan sa syudad sang Iloilo kag mga probinsya sa isla sang Panay. Magalumon ang panahon kag may malaka nga pagtupa sang ulan ang nabatyagan sa syudad sang Iloilo subong nga adlaw. Apang indi ini epekto sang duha ka mga bagyo, ang Julina kag Kiko. Ang Bagyo Julina nakagwa na sa Pilipinas samtang si Kiko ginausoy ang direksyon padulong sa Northern Luzon. Sa monitoring sang Pag-asa, ang malain nga panahon nga maeksperiensyahan sa Iloilo City kag iban pa nga bahin sang Western Visayas, epekto sang Southwest monsoon o kon hangin habagat nga mas gimpabaskog sang Bagyo Kiko. Ang amo nga tiyempo nga ginexperyensahan ta dala gini siya daan sang southwest monsoon o hangin bagat. So ang aton nga hangin subong nga prevailing wind diri sa Western Visayas is southwesterly no. So kalit sa southwest ang aton. So amo ni siyang tungod ni siya sa bagyo nga si Kiko. Although si Bagyo Kiko ara ni siya dampi sa may Northern Luzon area dampi, sa northeast kasiguran Aurora. Sa karon ang ini nga si Bagyo Kiko amo ni siyang ga-enhance ang aton nga hangin habagat eh. So karon amo gini siya ang ang hangin habagat nga ni amo gini siya karon ang makadala sa mga pag-ulan na aton posible nga experience sa sunod na 24 oras. Kag sa karon ang makaposible man ta makabatsyag sa mga kusog nga mga huyop sang hangin na sa sunod sa mga kusog nga huyop sang hangin nga lapit sa coastal areas. Ini nga panahon ang maeksperiensyahan tubtub sa weekend. Gani padayon ng pahanumdum sang Pag-asa sa publiko nga mangin alerto. Ilabi na ang mga nagapuyo sa mga lugar nga masami ginabaha, yara sa coastal area kag mga landslide prone areas. Kay magandang kita kag maging aware sa mga hazards nga dala sang mga southwest monsoon no, sa mga pag-ulan nga dala sang southwest monsoon nga dala na gid ang mga flash floods o mga sudden nga mga pagbaha kag pati ang mga landslide sa mga landslide sa mga mountainous areas. Sa pinakaulihing nga report sang DOST Pag-asa, alas 11 sining nga aga, ang sentro sang Bagyo Kiko ang yara sa 220 kilometro na aminhan na sidlangan sang Kasiguran, Aurora. Dala sini ang hangin nga 195 kilometro kada ora malapit sa sentro, kag pagmadlos nga 240 kilometro kada ora. Ginausoy sini ang direksyon padulong sa naaminhan na katungdan sa kada sigon nga 20 kilometro kada ora. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.